Okay, once again, mga hapon guys, sa ato mga suking nga nakatutok sa ato subong sa aton nga Facebook Live. Medyo nag-okay ng audio naton So, at least bisan paano, late is better than never ko na. So, okay, so this time, mati na kita sa katatlong abahanon ni kagrupong Francisco Guillermo. Ang official na itong gitarista ang Maghirupay Kita. Palakpakan naton mga kagrupo, mga kaparty. Maghirupay kita subong duha ka punay. Kasagasang kahoy nagahanduanay. Ang gugma mo inday ayaw pagisikway. Pagahig gugma unta tutub sa ikamatay. Magsalig kagid inday siningakon nga pagantos. Gadumdum ka pala, kaya ko ang kubo. Pero hindi ka maghuna-huna, nga iniwala gising balos ang kasakit nga ginanto. Maghirupay kita subong duha ka punay. Sa sangasang kahoy nagahanduanay. Ang gugma mo inday ayaw pagisikway. Pagahig gugma unta tutub sa ikamatay. Magsalig kagid inday siningakon nga pagantos. Gadumdum ka bala kaya ko ang kubo. Pero hindi ka maghuna-huna nga iniwala gising balos ang kasakit nga ginanto. Pero hindi ka maghuna-huna nga iniwala gising balos ang kasakit nga ginanto. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, salamat gid kagrupong Francisco Guillermo with Maghirupay Kita. Sa muna ang dapat nato himuon subong.